Mga kapuso, sitwasyon sa mga patio mas nangin matawhay na subong nga adlaw. Ini apisar may pila sa gihapon kamaghimata nga nagapadulong sa mga patio. Mga puso, pagdumdum naman sa piyesa minatay naging malinong suno sa kapulisan. Yaring balita nga gintutukan ni Kim Salinas, live gikan sa Balantang Memorial Cemetery sa Haro, syudad sa Iloilo. Kim, anong latest? Jert, Kate, Adrian, talalopang doon nga matawhay kag hindi na madamo ang tao nga nagduaw sa patio subong adlaw. Kung ikumpara kahapon sa diin nagdugok ang mga tao nga nagduaw sa ilang nagdaliwan nga himata, subong adlaw talalopang doon nga magamay na lang ang nagapadulong sa mga patio. Kaangay sang sining nga maghimata nga subong lang kuno makatsyempo kag luyag man nga makalikaw sa pagginutok kahapon. Sang una ara naman ko, subong kay timin bantayan ako hindi ko kalusot gid. Ti subong lang ang timpo. Kahapon medyo gutok. Karon nga may subong na ang time namon makakadto dire kag magbisita sa akong ginikanan. Naobserbahan ang pagdamo sang tao sa patio sa Banawasang Leganes sa linas 3 sang hapon tubto alas 7 sang gabi. Base sa assessment sang kapulisan nangin malinong o kon generally peaceful ang pagsaulog sang piyesta minatay. Generally peaceful. Kag wala man giting mental incidents, kag wala man kami na-recovered sa mga deadly weapons, mga contrabands nagasa entrance ang aton nga cemetery. Sa Iloilo City may pila ka kutsilyo kag scraper nga nakompiskar ang kapulisan. Dire sir, matawhay. And for any incident sir, doon lang mapitasan na rin kung incidenting katabo pag secure sa aton nga mga cemetery sa syudad sa Iloilo. Sa datos ang ICPO, ginabanta 55,000 katao ang nagpadulong sa 22 ka patio sa syudad kahapon. Samtang na-demolish na sang sentro ang porsyon sang gabok nga pansyon sa Tanza Public Cemetery. Madumduman niya isa ka babae ang napilasan matapos mahulugan sang dako nga debris sang semento halin sa pansyon kahapon. That's why nga ginhingagaw naton demolish ina diraanay nga porsyon nga para di wala na bala sang may damage pa or any nga mga casualties nga mga tabo. Madugay na nga problema ang paghumok sang pundasyon sa mga pansyon sa patio sa Tanza. May nakabutang na nga signage sa lugar nga nagapandam sa mga tao nga maghalong sa paglabay. Sunod sa kapulisan, hindi pareho sang nakaligada nga tuig nga may restrictions pa bangod sang pandemya kahapon. Talalopang doon nga ang numero sa mga nagduaw sa patio ang kaangay na sa pre-pandemic. Jert? Madamong nga salamat, Kim Salinas.